Hello mga ka-goers, welcome sa akon nga new video. Medyo mainit subong nga panahon kag kung gusto niyo magpabugnaw or magpaligo sa matinlo, fresh nga tubig, ari lang diri sa Nabukid Sang Silay. Pakadto kita subong sa Pataglantawan. Ang ining area madamogid sa mga kakahuyan kag part ini sang Northern Negros Natural Park. May ari diri isa ka suba nga pwede gid mapaliguan. Pwede ka man ka-relax or mag-picnic upod imo mga barkada or family. Indigid magkalipat nga aton gid halungan kag palanggaon ang atong dunang banggad.